natindog na lang sa panimalay bangod sang ginapili na lang ang tawo nga ila lang kilala sa ilang lapit lang o kung pamilya lang nila ang ila ginauna. Kag isa pa ang pinaka ika nga ginhimo sang Gabriela nagupod man sa tabang kapis nga para magatipon sang mga pundo nga sa nagakalain-lain nga ahensya o kun ang or kun individuals nga nagapulig man sa mga organisasyon. Kag nagpasalamat gid ang pumuluyo kay una gid nga nagsabat ang organisasyon sa Gabriela nga makasabat sa ilang gutom. Kag isa gid nga naguna gid sang hatag pulig amo ang abyan naton sa Belgium kag